Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Alas 5:06 na aksyon na Radio Philippines Standard Time. Good afternoon naman na Pilipinas kag sa kanto malabutan. Sang signal sa nga DYEZ Action Radio Bacolod liwat naman nga mga palagad. Ang inyo sa nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka action Marlon Hervoya yari kita sa isa naman ka significanteng adlaw. Dari sa pungsod sang Pilipinas, labi na sa mga kaaksyonaton nga mga Chinese. Unang adlaw sa Pebrero tuwag 2022. Wala sang trabaho, wala sang obra sa mga opisina sang gobyerno. Tangod gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte bilang isa sa mga special non-working day dari sa Pilipinas. Pebrero 1, 2022. Amo subong ang pagsaulog sa Chinese New Year. Ang kalabanan sa mga Chinese people kung makit-anay. Kung sinugat anay, no magkit-anay, magsigtamuyawan ay sila. Ay opod din ang lucky sayings kag lucky phrases. Agod i-wish ang isa kag isa sa ila. Ang masaming wish makaksyon ti good health, maayong lawas. Buga na nga pa pangabuhi. Ang wealth nga ginatuwag. Ang maayong palabuton. Dito sa Pilipinas, may mga bantog nga Chinese New Year greetings. Wishes, messages, kag mga quotable quotes, mabasahan, babatian, sa Mandarin kag Cantonese, sabayan sa Mandarin ang pinakakomonda nga Chinese New Year greetings. Amo ang Zinian Hao, kabay pang insakto ng akton sa pronunciation. Zinian Hao. Kung sala kag hindi amo ti sa inyo pala matinan ti bala na kamo pasensya sa akon da. Sin yan how. Direkta ini nga nag-translate sang New Year goodness. Kaya raman sa tawag nga mas formal kuno nga greetings so. Sa kada Chinese New Year ang panamyaw nga Sin Nian Kuailek. Sinyan Kuailek. Ang bot sa lingon sa English nga lingwahe magkakson New Year Happiness. Pero dire sa Pilipinas, napiyaran no? Napiyaran nyo nga way na sang bantog kag permi mabatian. Nga tinaga sa kada Chinese New Year, ano man ang andan nga lingwahe, ano man ang lugar ninyo nga ginatiniran dire sa pungsod sa Pilipinas. Di matupan sa bahin sa ginatuwag nga Cantonese. Ang pinakakomon nga pagpanamyaw wala na sa iban. Kundi ang Gonghe Fatchoy. Pero question mark pa na kayo may araman ka siling Gonghe Fatchoy. May araman ganing Gonghe Fatchoy. Isang din lang sila tatlo na pero tiyan mo amo na. Ang permi mabatian nato mag-action. Gonghe Fatchoy, Gonghe Fatchoy, Gonghe Fatchoy. Best wishes. Wishing you happiness and prosperity. Happy Chinese New Year. Kung
Magaling kamanti, lain ang selebrasyon sa mga tuig diri sa pungsod sa Pilipinas. Bisan sa iban pa kani nga nasyon mo. Bisan pa kani nagliga nga tuig 2021. Why kita sa may mahimo. Kay ang nagapangaybabaw subong, nagapangaybabaw subong amo ang abilidad sa gihapon sa COVID-19. Why isang sinuman nga pwede makapinagusto ang Chinese New Year, ginaabi-abi man sa gobyerno nato sa Pilipinas. Pero ang Health Department medyo mayara sang pagkahangawa nga nabatsagan. Amo ning rason kung nga ang naggalista sila sa pila ka mga safe activities agod sa ulogon ang ining holiday basta malayo-layo lang sa risgo sang COVID-19 transmission. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kung wala kuntani ang COVID-19, ano wayhan ang hinugyaw man? Ano wayhan ang ginahod kag linagumba nga masisihan kababatian man? Kung wala ang COVID-19, may makitaan ka masisihan kita tani, partikular dito sa Metro Manila, nga Spring Festival. Manpermi na ginahiwat ka na una nga semana sang Pebrero, kada bangod sa pandemya mga kaaksyon. Sumugod pa sang nagliga nga tuig 2021, ang tradisyon kag festivities sa Binondo, Manila, ang postpone sa gyapon. Ikaduha na nga tion nga gin-postpone. Bangod delikado sa gyapon ang pamahog sang coronavirus, partikular ang Omicron variant. Tinabalawan taraman nga Manila mo ning kapital nga lugar sa pungsod sa Pilipinas. Amo ning sentro sang public activities may angot sa Chinese New Year festivities. Sugod kun tani Enero 31, sugod kun tani kahapon hasta subong Pebrero 1. Pero subong wala ana isang sining pareho ning aktibidad nga masaksihan. Kaway labot sa na maka-aksyon sa bahin sang Binondo, Binondo, ang ginatawag nga Chinatown, Manila. Amo tanin ni permi nag-host mo sa aktibidad nga ginaangot sa sining holiday. May mga pagtipon-tipon, may dragon dances, may fireworks displays pa sa Chinese New Year's Eve kag Lunar New Year holiday. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pero hindi pwedeng hindi magsaulog, no? Ang mga Chinese community, Chinese people dari sa pungsod sa Pilipinas. May mga safe activities sa nasilintana, ginlista ang ato sa departamento pang ikaayong lawas. Plus may ara sila sang jutay nga pagpanugyan. Una, ano ini aktibidad? Ang Filipino-Chinese community pwede nga makakaon sang tikoy. Pero kaon tikoy sa sunod lang sang puloyan. Sunod balay lang. Ang tikoy ta isa-isa na ka-traditional Chinese sweet rice cake. Mapilit-pilit pero manamit. Pwede makakaon apang siling sa DOH dapat sunod lang sa balay. Upod lang mga miyembro sang pamilya imbes nga magkadto sa mga restaurants kag iban pa mga lugar. Ay kaduwa ang balsan DOH, ano pagin aktibidad nga pwede moon? Ang paghatag sa ginatawag nga angpaw. Pero electronically. Hindi pwede nga tutos layo ang imos hatagan angpaw, mabiyahig ka para dulong angpaw. Siling sang DOH, delikado na. Electronically pwede. Ang pau sa simple nga tawag sa aton di red envelope, pula na sa nga envelope. Ay ara sa nga disenyo nga Chinese of course. Ang mga may edad na pwede magkahatag sila kabataan. Kung layo nga lugar ang hatagan, pwede nga ipaagi sa e-wallets. Ang e-electronics, e-wallets, pareho sang GCash kag PayMaya. O kung sa banking application, no? High-tech na gid sa muno. Sa may mga inughatag da nga angpaw, ano pang ginahulat nyo? Hatag na. Ina, kung may inughatag. Ang paghatag paginsang pagkaon, of course. Fireworks, pero sunod sa balay lang.
movie marathons, pero sunod balay lang. Online reunions pagi sa video calls amo nang Mayo. Ang Zoom subong online okay ginay no. Muna usos bong. Yang iban nga mga aktibidad do ita ma-mention dara maka-action risky activities ina. Dulo delikado na kay dapat nakakatuon na kita sa eleksyon. Kagin tugas ang nagligid nga holiday season. Di bla ang pagpinagusto sang pipila ka maka-action ta sa ulog celebrate sang Pasko ka bagong tuig. Napamatud-an kapag tupa sang unang bahin sa ning tuig 2021 bumutsog ang kaso, di taloy nga masulit ni. Patihon ta lang. Kay kabay pang amo na ning katapusan ang variant sang COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa oras nga 5:16 hanuton tara mga nagabaga nga mga balita sa bayan sang lokal. 21 ka mga persona sa Bacolod nga ang lawas gintapikan sang COVID-19 nga ang variant Omicron. Ayo kag hiluway na sa Cagaw. 8 ka lalaki kag 13 ka babaye. 2 tigulang na 19 nga edad halin 19 hasta 56 anyos. Kung sumasumahon naton 22 na tanan ng kaso sang Omicron sa Bacolod. Pero tanan okay ng kondisyon sa ilas ring alawas. Pero why gabot silingon nga nag-ayaw ka na sa COVID-19 di mo silingon kaya hindi ka na matapikan. Kada mo ko kilala nga makatatlok beses yung tapikan sa COVID-19 mo. No? Amo niya ang grabe ka abilidad sa COVID-19. Damo-damo sa mga nagapating subong. Subong nga ang normal nga gidabatsyag sang lawas sang tawo. Pero sabi sang pagpalanakit sa lawas, ang hilanat ang trangkaso o kunang ubo, daw pariho na lamang ina sang Omicron. Dasig ang paglaton pero dasig man ang pag-ayos ang pasyente. Napiyanan yun, di bla mo na. Ang Omicron, pamangkot na amo na bala ini ang katapusan nga variant nga nag-atake dari sa Pilipinas. O kung base maisa kung bago naman nga variant, kabay pangaway lang, nga nagatika-tika ka mangdalasa naman, baw kabay pang hindi lang. Tama na niya. Insakto na tama na nga halit sa sining pandemya. Samtang hagna nga nagatukod sang CHED Provincial Office sa Bacolod na tala na isumiter sa Office of the President para sa perma sang Presidente. Dapat PPO ni permi ang atuto sa Office of the President ho sa Malacanang. Base kon na malipat bala si Presidente Duterte kag ulihi na lang mapirmahan bla. Pisan-pisan lang man mo. Hindi ba lang amo ning isa ka papeles o kon dokumento ang ginapirmahan adlaw sa Presidente kundi tinangkas-tangkas na. Ngayon kumaning may provincial office ang CHED diri sa Suran sa Bacolod. Para hindi na maghala ka lakat patos maniw nga lugar ang mga ka-aksyon nga mayara sang permi gina-asikaso sa Commission on Higher Education. Ang sabahin naman sa Balita Nasional isa lang munuhon ko. Ang ining guwanson sa kaso disqualification kontra sa anay Senador Bongbong Marcos Jr. Sabong nga man nagasingki nga isyo ang kontrobersiya ho. Ang ulihing nga balita sabong Martes mga ka-aksyon si Comelec Commissioner Rowena Guanzon sabong adlaw nagsiling nga ang asawa sa isa ka senador nakahibalo na nga ang iyaban na among sa likod sa pagpatrasar sa pagpagawa sa resolusyon sa kaso sang presidential contender Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang hambal ni Guanzon, hindi ko na paghingadlan kung sino ini nga senador. Ay una bes asawa niya nakahibalo na. Ang silin ni Guanzon, tama na nga nakahibalo ng asawa niya. Kung silingon, why ni galit na nugid sa asawa niya? Ining senador nga banda. Ang hambal ni Guanzon, subong basi laban-laban, maya katabo ng away o kon lalisay sa sulod sang balay sini mag-asawa. May nanugid ang bana sa asawa ho. Sang pinawangkot kung bala papasaka ini si Guanzon sang kaso kontra sining senador ni.
Ako may ara ko paino-ino kung sino ini nga senador mo, no? Kalay ka kabudlay bla maghingalan nga way kapasang surveyhon mo ni ang mga ultimo nga mga tao diri sa Pilipinas. Kilala na nila kung sino ini nga senador ni. Pero hambal de Guanzon, way na ko plano mapasaka sang kaso sa sanay senador niya. Hindi na ko kay mismong asawa niya akig na saya. Subong ara naga-viral na kuno ho. Oh. Hambal ni Guanzon, ila na ya problema da. Oh, hambal ni Guanzon, tutok na lamang kita kay Bongbong Marcos. Nagtutok kita sa kinatuwag nga moral torpitude. Ang dugang pa na rin ang paglaragway ni Guanzon, ha? Ang ining mamalidha ni senador kag kongresista, mga mamalidha ina sila. Ang tawag sila mamalidha na. Te ining mamalidha ni ang kalakip sa mga senador, ang Balde Guanzon nga nagsuporta kay Comelec Commissioner Aimee Ferulino. Nga amo ang ponente sa Marcos disqualification cases sa Commission on Appointments sa CA. Di magsiling kita ponente kung sa mga Tagalog pa, tagapagsalita. Kung sa mga English pa, spokesperson, spokeswoman, spokesman. Sa aton di tagpamaba. Anong masurod nga matabo di? Kag-ari ho. Ang ginakuno-kuno kag ginapatihan sang iban. Labi na sang ina mga matanda bala, no? Sa patag sang politika. May mga tabo diri sa Pilipinas nga why na yaubrahon mo, no? Kontento na sila sa ila sa kabuhi. Dako na manggad okay na. Kamo na kwarta, ang ila sa ning obra mo lang niyo. No? Tuon lang kag pabantay lang sa kun dientong kamatuoran, kag kun diento ang mga senaryo nga dapat bantayan labi na sa patag sang politika. Di ang ginakuno-kuno mga ka-aksyon. Basi mangin matuod ano ni? Ang ginahambal kag ginapatihan nga basi luyag lang gid. Luyag lang gid nga padag-on ining si Marcos bilang presidente. Pero dapat pihoon man nga magdaog man ang katandem niya nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Pagdaog tantabi butang talang niya, daog si Marcos, daog man si Sara Duterte. Pagdaog pagkatapos ang eleksyon, among pag-ukat sang disqualification, kag amo ang pagpagawa sang desisyon, man may ara pa sang remedy o kung ginatawag nga last recourse bla, may ara pa pwede pasakaan mo nga venue, anong pinakamataas nga korte? Korte Suprema, Supreme Court. Di, butan tabi nagdaog Marcos, nadaog si Sara Duterte. Sumaka Supreme Court. Pagpagwa sa desisyon, disqualified. Ang gwa si Marcos, bisan pa nga nagdaog presidente, di disqualify. Kaka sa posto, kakon proseso, ang sundon ta dire. Kung Philippine presidential line of succession ang sundon, nagasiling akon ang presidente. Incapacity na, nagtaliwan, nagresign o kung nagkakasa pwesto paagi sa impeachment or subsequent disqualification, automatic ang magabulos wala si iban kundi ang vice presidente nga nagdaog. Kwa nyo? Kuning senaryo subong nga among pinakamatunog nga ginambalan ko matabo baw. Hindi lamang ni si Sara, no? Ang di Boynas, di. Kundi pati ng iban nga mga senador nga mga daog man sa eleksyon bagod isa si ila posible nga mangin vice presidente. Subo-subo lamang din mag-aksyon kay daw nalipatan na nila ang obligasyon nila. Ang mga opisyal natos gobyerno daw nalipatan na obligasyon nila. Sa mga tao nga dapat serbisyuhan nila. Naghala lang sila katutok sa ng isyu nga disqualification case. Ang ginagutom subong mas nagrinagook pagid. Ang ila sa nga sulok-sulok. Ida bangod sa hindi perme, maayo nga sistema diri sa Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Emulsohan tanay ang pila ka mga lugar na labayan sa patrol with action na John Diaz sa neged ng mga talion. Aksyon Radio. Action dyan, kamusta mga kulod subong? Please come in. Sulod sa duha na kadlaw action masagyak rin nga manami ang panahon sa malibot ng surad sang Bacolod. Pero subong nga adlaw totally different. Kay kaligwas ang atong dalan ilabi na nga holidays nga daan. Daw wala masad dobra mga private nga masalakyan nga makita naton nga nagalambihong sa dalanon. Subong nga po action mo ini nga aton nga video footage kani nga nakuha along area 3 sa Dalan Lacson paglampuas mo sa North Capitol Drive sa Tubang kanabi sang Provincial Capital Lagoon. Ligwan action mo ang dalan dire-diretso diri sa area sa Burgos Lacson siguro man ang rason bangod nga jutay mga nagalambihong ka nagapadulong sa pilang ka mga establishmento komersyal sining hapon mga kaakson. Sinasaling ko na ang Erebrisan Dalan Lacson na marin sa bahay naman sa Dalan North Capitol Road going down approaching sa southern part sa sudad sang Bacolod makabig sining hapon nga light to moderate damang kon traffic situation ang aton pagambalan. Sa piyang kabahay mga kaakson kung palusot ka naman sa area ng Burgos from Burgos Lacson da naman medyo matamat nagkaturo traffic sining hapon pero hindi tanto mo sila kabugat ang trapiko. No? Light to moderate lamang mga kaakson importante diri ang traffic lights. Ibisan wala traffic enforcer may traffic lights ka lang solve ng problema kaya timerag yapon sa sistema kung trapiko ang ato naman paghambalan. Sining hapon kabusan nga area sa Dalan Burgos sa malindi sa Burgos Lacson diretso mga kaakson sa area sa Burgos Public Market diretso man straight sa bahin diri naman sa Burgos Lopez Haina. Sining hapon magkabig man diri nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang ato paghambalan. Sa bahin naman diri mga kaakson sa Burgos Circumferential Road kung sa rin ang patrol bago ginamang kita diri nga nagkaliko padulong sa Bacolod City Government Center sining hapon kabugusan nga area northern portion going to southern portion sa syudad kag east to west direction and vice versa mga kaakson. Sining hapon makabig lamang diri nga light to moderate naman ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Sa kabugusan naman nga Circumferential Road mga kaakson labi na diri sa Tubangos ang Bacolod City Government Center wagid sang traffic kasi ba nato ni makaksun may plano pa maglagaw sining hapon diri sa NGC magpanay-hunay maghaklo sang preska nga hangin mag-enjoy sang pagpalupad sang burador kay kanamo sa action mal burador dio gulugagmay lang mga size may mga ikog-ikog man ang iba lain-lain nga disenyo no damo diri nagarampang pwede gid sila kadto diri damo man parking space pero mo na nagaling siguraduhon na nato nga nagasunod kita sa tarang mga minimum health and safety protocol agud malikawan ang paglaton sang balatian mga kaakson. Samtang ari balantayan kapon ginuna ko na nga daan pabalo sa tuturan mga kaakson kami ara sang changes o kung nabi pagsaka sa presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas kalakip na sakop ang sudad sang Bacolod. Presyo kita makakson sang krudo kung diesel pinakabahado so far diri nga ito nakitaan mga kakson naghamboy naman ang presyo sa 52 pesos and 95 centavos na from 51 pesos and 90 centavos kapon bawa nagsaka gid ang ilana to naglabot gid subong sa 52 pesos and 95 centavos ang presyo sa kada litro sang krudo. Medyo mahal-mahal man nakitaan ka diri 53 pesos kag 95 centimos 53 pesos 95 centimos sa kada litro sang krudo pinakamahal so far 58 pesos kag 45 centimos ining mga gasolinahan naging 40 sang presyo long area ini Action Mar Dalan Lacson. Ay, medyo mahal-mahal ang krudo Presyo naman kita sang gasolina subong hapon na kaakson ang pinakabaratong lakita naton sa pinakadalag ko mga gasolina nagamboy naman sa 62 pesos na and 75 centavos. 62 pesos 75 centimos na isunod rin nga presyo medyo mahal-mahal gamay nagamboy sa 63 pesos and 75 centavos 63 pesos kag 75 centimos. Pero so far, pinakamahal nga presyo sa gasolina nga nakita natin diri nagamboy naman mga kaaksyon sa 65 pesos and 19 centavos. 65 pesos kag 19 centimos mga kaaksyon. Ang patrol, dili kita sa area sang templo, Chinese temple in Action Mar, yan ni ka Fuguangshan, Bacolod Yuan, Tong Temple. Again, Fuguangshan, Bacolod Yuan, Tong Temple. Dili na area sa Dalan Burgos
Sunod sang Bacolod, ang sitwasyon sining hapon, way masado sang tao nga nagagwa sulod wala. Kumparar mo Action Mall sa una pang pandemya, of course, may mga activities na diri, may mga dragon dance, kag iban pag mga activities nga ginaubra sa Templo Action Mall. Pero subong hapon, linong, pwede ka lang ka-meditate, pwede ka lang kapamuyot, pwede ka na kahulog tiso, ang ila diri nga souvenir shop bukas gapon kung gusto mo magbakal, sa pila diri ka mga palamuti, mga ka-action, at kag mga gamit, dali mga punseras, kag iban pa. Pero in terms sa ibang activities, subong adlaw, may kang tanan sa itong pag-celebrar sa Chinese Lunar New Year, waig din subong Action Mall, linong diri ang baganing gwardiya do kajutay sa tao nga nagapadulong diri sa may Fugwang Shan Bacolod Yuantong Temple Action Marlon. Amo ang pinakamang sitwasyon sa pribot sa sunod sa Bacolod subong nga hapon. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaring sa totanan nga maka-aksyon sa ring nga bahin sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang iningabahin gindulong sa aton sa kaluan. Sa live stream, salamat gid. Aktalista na. Si Homa Lumina, good afternoon. Okay, si Evelyn Upameseno. Asumalon kong Hey Fat Choy. Okay. Alexa Fuentes, salamat gid. Gabanitor man. Si Franklin Tiloheyo. Hel Javier mayang hapon. Monitor ako din sa from Gladstone, Australia. Keep safe and good health. Always, salamat, God bless. Salamat. Elizabeth Malacca, good afternoon. Keep safe. God bless. Everyone, more power to ARB. Si Intay Athia Kim, good afternoon. Si Tenena B. Margin kung Hey Fat Choy sa Bacolod. Okay. Si Christian Menyes Villalobos. Good afternoon. Si Ray Balyogar, mga gabaritor. Okay. Balik tayo Dugaya.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalo. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Bayag-bayag nga balita, Ako ganisyan. aton tanan kung kasos ng COVID-19 na paghambalan. Although kunti kamadalmanta, hindi gid maayo no? Kay kung tani ang pinakamaayo yang, why na gid COVID-19. Pero good news ini nga ginpabalo gin report sa Department of Health sang nag-report sila sang bag-o nga 9,493 ka mga COVID-19 cases subong nga Martes. Sobra 9,000 pero nga abala na kahambal kita nga good news. Hindi kay amo ining una nga tion makaksyon sa bulan sang Enero man record ining as of kahapon mo kay subong ginpagwa no. Amo ning pinakamanubo nga kaso nga na-record no. Mas manubo sa 10,000 no? Pinakamanubo ini umpisa Enero 5. Sa Enero 5 additional cases to 10,735 mo. Kaya man pangamayuon ta no nga pagsulod sang ikaduwa nga adlaw sang Pebrero o kon buwas Miyerkules maganubo pagid kag kabay pa nga amo ning umpisa naman sang pagnubo kag sa pagtapos sang Pebrero kapag sulod sang Marso matupa na lang ang kaso ba nga gatos-gatos na lang kag antes matapos ang bulan sa Marso dalayo na nga mapanas madula ang kaso mababay na sa aton ang COVID-19 pero ambal sang mga health experts kabigo naton nga ining COVID-19 ari na nagatatak sa aton sini nga pag sinalayo. Daw makabig na lang sa nga isa ka masakit o kon banatian. Number 1 nga panaming tada paghalong. Balikan ta kato sa nga patrol huwa. Ang nitali sa nga balita na tipo ni Action John Diaz. Action Radio. Action John sa nitali sang report please come in. Duka naman ni Action mga balantayan kay tigin na payag sa Department of Trade and Industry diri sa may probinsya sa Negros Occidental nga nagsaka na gidmana ang presyo sang harina. Amo lang rason ko nga damo sa mga customer nga nagapalabot sila sang reklamo nga daperte na kamahal subong sang presyo sang tinapay. Ilabi ng tasty bread Action ma iban wala pa man gid naka-implementar sang price adjustment pero kay nagsaka na nga presyo sang harina may duha na ka size sang harina ining hard flour o kung mo ning harina ablang nga ginagamit sa pag bake o kung sa paghimo sang tinapay mga tasty bread kag iban pa Action mar ay kaduha nga size sang harina amo ning ang ginatawag nila nga soft flour o kung mo ning ginagamit naman yan sa pag-ubra sa mga cake o kung sa mga pastries pero according to kay Ma'am Rachel Nofable bisan ano nga brand kagano nga size nga harina ang duwa nga ini may aragid sang pagsaka sa presyo sa mga merkado Action ma ilabi na bisan pang wholesale ang baklanay. Like for example according to Kino Fable ang 25 kilos amo na isa ka sako sang harina sa merkado Subong ang mamakal na sa 950 pesos. 950 sa nagmahal ini sang kapina 3.5% o kung kapin na 35 pesos Action mar. Kaya according to Kino Fable, ang presyo abi from 915 subong 950 na tidak ko gid sang gin-adjust sa presyo sini Action mar. Ginalantaw diri nga rason sang DTI base man sa assessment and monitoring nila gin patigayon ang logistical na expenses nga daw nagmahal gid kalakit na Action mar ang sa transportation. Kaya according diri kay Fable na ibaluan naniliggad nga mga binulan meron sang naglabay nga ining bagyong Odette nga mo gito nakapekto sa pagbiyahe sang supply sang harina Action mar dugangan pagid nga nagtayo yon ining COVID-19 pandemic dako man ang epekto sini
sa presyo sang raw material sa paghimo sang harina Action Mark kag kalakip maniban pagid yung mga produkto. According to kay Fable, ila subong ginamonitor kaining price increase nga ini from December 2021 to December 2022 action to January 22, 2022 pagidama Action Mark, pero wala pa din nila lebeluan kung ano ang mangin sitwasyon sa presyo sang harina sini nga bulan sang Pebrero. In terms sa kalamay, nakabati siya sa impormasyon nga mayroon sa pagsaka sa presyo, ilalandi galing nga ginapangayo sa abiso kay o kung pa sa Action Mark, kay wala sa control sa DTI ang presyo sang kalamay. So ang pagsaka sina mayroon separate nga agency nga mo naga-monitor, amo naga-control kag iban pagid. Amo na ni galing iya nga ginapasi una sa tanan nato ni matag para mati mayara sa mga negosyo nga temprano pa nag-request na nga magpasaka sang presyo Action Mark sa ilang mga balaklon ilabi ng mga basic commodities ini ko na take effect 60 days after sang gideklara ng state of calamity diri sa Region 6 ibang pagiging mariyon Action Mark kamo na ipalayag nila kung mapatuma na gidman ining price adjustment. Yari si Ma'am Fable sa tunay interview. So, may increase from December to January. Pagkakita na itong gina-monitor. At may two types of song, the hard song na ginagamit at sa mga bakery, no bakery products na ang soft, which is for cakes and pastries, no? Nagtamo pa na siya grades. So, ang may increase siya, I don't know kung how significant ang 0.5% ang range siya. From 0.5, may 1%, may 1.5. Ang pinakataas ng floor is mga 3.5%. That's mga 30 pesos. 30 pesos increase. 900. Ang pinakataas floor is not 25 kilo per bag. Is 945. Action Mark 945 to 950 pesos so far so nilabi na sa dalagko ang mga merkado diri sa may syudad sang Bacolod ang pinakamahal nga presyo sang harina sa aton mga pagsekyar sinigid lamang nga hapon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasaling sa tutan nga maka-aksyon sa din man nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Wala sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:48 sa Lawantay sigida ang detalye sang report halin sa Bacolod City Hall. Ang hagna nga nagatukod sang CHED Provincial Office dali sa Bacolod. Inog sumuter pa sa opisina ni Presidente Duterte. Agod nga permahan. Action Radio City Hall Report. Action dahil sa detalye sang report, please come in. Action Mark, managid lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginahulat para mapatuman na or ikapatuman na diri sa may syudad sa Bacolod ang pag-establish sa CHED Provincial Office. Action Mark sa Congress, ini ang gina-offer ni Congressman Greg Gasataya samtang sa deliberation kahapon sa mga senador. Ini siyang ginaprobahan sa third hag final reading. Action Mark again pahayag diri sa kongresista nga wala pa Action Mark sang may na-identify nga lugar nga posible mangin location sang CHED office diri sa syudad. Kag once nga mayara na sang perma presidente tigintugyan na sang kongresista sa CHED ang pagpatuman sang sini nga layi. Action Mark again pahayag diri ni Gasataya nga siya Action Mark ang pinakauna nga nag-file sa sini nga klase nga hagna tapos sunod siya may iban man nga congressman nga nag-file man sang kaangay nga hagna. Action Mark again patahag diri ni Gasataya te mayo diri nga tinutuyo nga hindi na kinakaran pa nga magpadulong dito sa may Iloilo or magtabok para gid lamang mag-asikaso ining mga linibo ka mga scholar sang CHED para mag-asikaso sa ila sini nga mga requirements. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. Wala pa. As of now, wala pa. No? Once mapirma na siya ni Presidente, then the Commission on Higher Education will prepare the necessary implementation kung mangin layi na ang ining tinutuyo naton. Kiti ang isa ta ka concern subong nga sa gin-file ko ni kadamo-damo mga scholars diri sa aton no. So mas ginpahapos naton ang programa sa gobyerno
nga makadtos na di ang mga may concern sa mga colleges and universities nga diri na gid lang yes Bacolod, no, even helping the entire province. We'll discuss with the Commission on Higher Education as to how they will implement this law. Well, it would be a provincial office of the Commission on Higher Education. Actually, ang ininga bill, kitagid ang una nga nagsugod sini pag-file na ako, no? Then after ko gin-file, damo naman nga iban nga mga lugar, nag-file man similar bill. Kiti ang ako niya rason, unlike sa iban nga mga lugar nga isa ka isla ang ilariyon, hapos lang. But on our part, ang regional office ito yung sa Iloilo eh. So, Actual portion nila lamang sa tingaw ni Congressman Gregor Sataya, iyaman nga gin-reveal nga sang previous pagaling nga Congress sang iya sinigin file ang iningahag na pero wala nakalusot sa Senado. And then subong 2019, 2 years ago sang iya iniliwat gin-refile kag nagpasalamat man sa mga suporta sa mga mamalidha nga nag-support no sa sini nga bill action mar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, mga ka-action sa din kaman sa Pinasa. Labuton ka sang awang balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Natingala ka mo nga damo sa mga hagna nga gin-anunsyo ang Kamara, ang Senado nga napasar. Ay man sa maabot nga Sabado, Pebrero 5, ma-break na mag-action. Ara na sila sa break. Kaga mag-resume sila sa sesyon nila patapos na ang Mayo nga eleksyon. Dapat gilang muning matabo dahil kung pinabayaan nila ni ang mga importanteng mga hagna nga kung basihan mo ang kaundan para sa kayuhan sa tanan. Kag kun hulaton pa ang pagbalik sang session right after sang election ang mga kandidato, ang mga nagkandidato nga nagkalapierde nga may ara sang last term na lamang dara sa bayan sang Senado. Tinamaran na daw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Senado mga aksyon nakapasagan ni sang most number of bills sa isa lang kadlaw. In a single day, 166 ka hagna yang naprobahan sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa kahapon. Amo ning gin-anunsyo ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Ang kalabanan nga mga hagna nga naprobahan, local application, lakip ang hagna nga nagatukod sang state universities, colleges, primary and secondary schools, hospitals kag marine hatcheries. Ang napiaran ko lang galing diri sa Pilipinas bla. Ang mga kasuguan nga ginaprobahan kag napasar na aprobahan nga mga kasuguan layi agna permahan magin layi. Why ba lang kalabanan or di gibantaran or may ara gid nga why unto bla. Mamuna sang local ordinances diri sa aton sa lokal. Ning agi lang bla. Malipasan na 1, 2, 3 bulan pabayaan na. Ang implementasyon ginapawalaan na lang. Kung kisang tao makahambal nga panabot-damo na lang niya ordinansa, panabot-damo na lang ni hagna nga maaprobahan mapasar, malihon dara sa bahin sang Kongreso kag Senado. Amo na daw ang kapinasahi sang pungsod Pilipinas subong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dari kita nay sa Mighty C. Inom ka mo bala Mighty C sa mga nagaugtas ta sang sistema subong sa pungsod Pilipinas. Dapat may Mighty C ka mo ginatumar.
ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sige. Sa sa nga bahin takop temporaryo ang inyo sa nga palatuntunan sa Martes nga edisyon sa Action Reports Afternoon Edition. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. Karon hibati ay kitaliwat sa Action Night Patrol basta Martes. Las 9:30 tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, Action Marlon Henovaya, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, tandaan nga